Kag sa number 1, 20 ka mga strikers gintalana sang bitaw para magbulig sa pagpahaganhagan sang paggutok sang trapiko sa Mascara Festival. Grupo nga December Avenue magaperform sa Grand Countdown karon sa gabi. May report si Nico Delfin. May 17 tanan ka mga rota ang apektado sa igapatuman nga traffic rerouting ilabi na sa mga festival sites kundiin igapatuman ang road closures para sa Mascara Festival 2024. Nalakip sa mga lugar nga may temporary road closure ang dalan palibot sa Bacolod Public Plaza nga nagasugod sa sininga hapon hasta alas 3 ang kagahon. May road closure man nga ipatuman sa Lacson Tourism Strip sumugod Oktubre 25 hasta 27 halin sa intersection sang Bias Aquino Drive kag Lacson hasta sa intersection sang South Capitol Road kag Lacson. Ginsiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio nga kasubong sang naandan ang Aguinaldo Street ang himuon nga one-way para sa mga salakyan nga nagabiyahe pa norte kag ang Gatuslao Street naman ang one-way para sa mga nagabiyahe pa sur. Wherever the problem areas pop up, dito na puna sila ginapadala. Obviously, kung hindi ko kabalo nga may problema, hindi ko na sila mapadala. So we are urging the community to help us. Kung may makita nila nga may problema, ang isa kadala nun, wala enforcer, to help us report via social media kay para mapadaganan namon enforcer. The other way of troubleshooting different areas also is nga may ara man kita ang aton nga mga MPs, ang aton nga motorcycle cops. Mangin kabahin sang pagpanghanda sang bitaw para sa igapatuman nga traffic rerouting ang 20 ka mga strikers gikan sa Traffic Enforcement Unit. Silang magaserbe nga katapos ang quick response team sa posible pagluntad sang problema sa lakat sang trapiko kasubong na lang kung mag-brownout kag hindi magana ang mga traffic lights kag kung may aksidente sa dalanon nga sarang magresulta sa paggutok sa mga salakyan. Mga aton enforcers nga naka-deploy sa atong mga skulahan, ginpang pull out na kunaan ay temporarily samtang maskara because for obvious reasons wala man na sila dapat manibot. So amo na sila ang part of the team specific nga sila ni ang ma-troubleshoot, sila ni ang mobile units naton para nga magkulig sa aton nga dalanon. Sa Grand Countdown sa Lubong subong nga gabi, ginapaabot ang paggutok sang lakat sang trapiko sa Circumferential Road malapit sa Bacolod City Government Center. Ang banda nga December Avenue kabahin sa mga performers sa opening night sa Mascara Festival. We will have pre-show, dira mabalaan nila sa tao kung ano ang matabo, what they will expect during the Mascara Festival. Sinong balantayan sa Lubong? So we will have actually dugay na di sila wala kabalik sa aton, the December Avenue at 1. For the next day naman TJ Monterde. So gintunga-tunga sila. And then during the mid-highlights, so damot ta matabo sa 18 pure gold, 19 may ara ta gina-ongoing ang Kapamilya Caravan. Tapos ang 20 will have the Bingo Plus. So sila mismo will bring big stars for us. May 1,859 ka mga pulis kag force multipliers ang gindeploy sa Interagency Committee sang Bacolod Youth Foundation para masiguro ang peace and order sa tuigan nga kahiwatan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.